Mando naman sang presidente nga dugangan ang puwersa sang militar sa probinsya sang Negros Occidental ginkwestiyon sa mga progresibo nga grupo kag simbahan. Ginsugata sang pagpamalabag gikan sa mga progresibo nga grupo ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga magpadala sang dugang nga puwersa gikan sa Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines sa Negros. Sunusak bayan Negros, napaslawan ng gobyerno ang himuon ng mga nagakaangay nga tikang agon matap na ang mga krimen sa probinsya. Makabulig ang pagmilitarize. Ang parti sa duta kay tungod ang pumuluyo, no? May mga demanda. Pinagi sa Memorandum Order No. 32 ang dugang nga puwersa magabulig sa Oplan Kapayapaan. I welcome any addition of the troops or even the PNP dito sa Negros Island which can help in our campaign against the New People's Army. Para sa Diocese of Bacolod, kinahanglan mas patutukan sa gobyerno ang iya mga tikang. Mas nagataas ang kakulba, no? Kang pamangkot sini sinong ginaproteksyonan sini. Oh. Kay basi bala kung imbis nga proteksyon ini sa labing pigado naton, basi kung ang makagamit pa sini amuman ang mga gahom. No? Ginahingyo man sa simbahan ang partisipasyon sa mga pumuluyo sa mga isyu sa komunidad. Ginahandom ginaton ang pagidait kag seguridad labi na gid no sa mga magagmay kag makaluluoy naton nga mga tao. So gina-welcome gina naton. Pero kabay nga halungan man naton kita man mismo maging vigilant. Apang ang tikang nagakaangay kag kinahanglanon sa Negros suno sa militar. At kung sinasabi nila na martial law, I don't think so kasi yung Negros was already used to having 10 battalions during the 90s dito. Inikaangot man sa gyera nga una naging deklarar na rebelo sa mga miyembro sang NPA kag mga rebelde sa probinsya.